salamat sa Amay sa langit. Amo ini ang bako lawas para sa inyo. Himuan ninyo ini sa pagdumdum sa akon. Amo ini ang lawas ni Jesus, tanda sang iya mga pag-antos dito sa krus. Bago nga kasugtanan ang ginbuhat ni Jesus, tanda sang iya kamatayon sa krus. Sa kada kaon sang tinapay, sa kada inom sang kupa, ginabantala ang iya gugma hangtod sang iya pagbalik. Ginkuha mo man ang kupa, Ginoo, kag ginbindisyonan ini. Amo ini ang bag-o nga kasugdanan. Himuan ninyo ini sa pagdumdum sa akon. Amo ini ang dugo ni Jesus, tanda sa paghugas ang kasalanan dito sa krus. Bago nga kasugtanan ang ginbuhat ni Jesus, tanda sang iya kamatayon sa krus. Sa kada kaon sang tinapay, sa kada inom sang kupa, ginabantala ang iya gugma hangtod sang iya